Mga kapuso, PSTMO nagdugang sang monitoring kag compliance team agod magtutok sa mga naga-illegal parking sa Iloilo City. Committee on Transportation sa City Council ginatun-an na ang pag-reconstruct sang traffic management sa syudad. Ini ang gintutukan ni John Sala. Liwat-liwat ako ng pagpahanumdom, pagpangsita kag pagpangdakop sa makatapos ang PSTMO sa mga motorista nga iligal nga nagapark sa syudad sang Iloilo. Apang suno kay PSTMO Head Jack Kunlo, yara sa gihapon sa masobra 1,000 ilan nadakpan humalin sa nagligad nga simana. Kung mag-operate kami diri, after mag-operate kami, masaylo man lang sa salain ng karsada. So after nga mag-pull out kami, mabalik naman ina. So pag the next day, kung mabalikan namon, madakpan naman liwat. Isa sa mga ginalataw ni Kunlo sa pagdamo sa mga naga-illegal park ang pagdamo man sa mga salakyan apang wala sang mga parkingan sa mga balayo kung establishmento. Sa karon halin sa duwa ka mga apprehending team nahimo na nga 4 ka mga team ang nagatutok sa illegal parking sa syudad. Samtang ginatun-an naman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council ang pagtunga sa Public Safety and Transportation Management Office sa duwa ka opisina o kung pagsiparar sa traffic management. Igatuso ni Councilor Cedfrey Cabaluna ang nanarisaring nga function kag obligasyon sa Traffic Management Division agud maging data kag study-driven ang nasambit ng opisina. Nagmando naman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa City Legal Office nga tun-an kung ano ang mangin organizational structures ang duwa ka opisina. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.